Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon balita banat mulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-19 na sa bulan sang Enero tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan liwat kitang magahinop na naay sa sining adlaw. Kamusta nga ton sining mga kaaksyon? Steady lang. Steady lang.
kay kabudlay kung kaysa, no? Mahuhugid. Pero, basi pa man lang Kag maganubo naman ang record sa Department of Health karon nga adlaw diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ay, perti. Sa kinandan pagkaupdan kita sa aton sining nga mga action reporters, on board na sa aton sining nga mga patrols kag sa mga areas of responsibilities nga na-assigned ining aton sining nga mga action reporters. Kag kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pagbay time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa mga kapurukan kag kabaranggayan sa syudad sang Bacolod? Mayo kay apisar nga wala sang init kita nga mabatyagan pero nagtilha na ang aton sining panahon, no? Pag base ko ng low pressure to lang nga nag-atraka man kabayon ta nga matamat ato sa nga nalusawa para magkakita man kita kay haring adlaw sa pila ka inadlaw sini mga kakson base karon sapon or maybe buwas makaangko na kita sang mainit nga panahon, no? Gatirin-tirin man sila. Ay, puwerte. Sa mga kakson ta diri sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta ang mga banwa kag syudad naton sa sining mga inoras? Gabayon ta nga sige-sige lang ang pagmayong sinalayota kag hindi tagid paggalipatan nga naka face mask, facial social distancing. Amo man na ng tatlong nga ginapalimton ta sa inyo kada programa naton dre ginapanomdom gid naton nga importante gid na sa aton sining nga pag-sinalayo, no? Especially kunyara ikaw sa gwa sang imo sining nga puloy-an dapat hindi tagid paggalipatan ina nga balon ta ina dala ta ina sa aton sining pagwa sa aton sining nga puloy-an. Di gid magsalig sang masyado Sa mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, daw may pubya ng aton sining nga mga kaaksyon once nga mag-ulan gani dalayon ro aligmat. Kung sa bagay ti ang tubig nga daan daw hindi mo maintindihan gamay lang nga pag-ulan dayon ro baha-baha mga kaaksyon, ha? Sa mga kaaksyon ta sa oriental side sa aton sining isla sang probinsya o sang Negros Occidental, kamusta iya kamo mga kaaksyon dira? Kag sa bugos nga Region 6 tubdob sa malabutan sa aton sining pag-aragwa ginopdanay kita mga kaaksyon tubdob kita sa Tacna-Launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Sa kinandan ako ang inyo sinikaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal manginkawpod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Duha ka tuig nga moratorium sa quarry operation sa Negros Occidental. Igadusos ang sanggunian panlalawigan kung mapamatudan nga isa sa gintunaan sang pagbaha sa Northern Negros. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, siyam ka mga barangay sa Bacolod pagatukuran sang health center subong nga tuig. Samtang sa BCPO naman nga balita temporaryo naton nga mangingkopod si Aksyon Eren Aboso, subject sang bypass operation sang RDEO kagabi padayon pa nga ginapangita. Nakapuslit sa operasyon sang PDEA kagabi, no? Kag kalakip man sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ni Aksyon na Brian Morden.
Ini may kang tanan sa pulis sa probinsya wala na aktibo sang COVID-19. Zero na. Ini ang gin-report sang probinsya sang Negros Occidental or Provincial Police Office diri sa Negros Occidental. Kag babayi nga ginbuno sa San Carlos luwas na sa katalagman. Samtang balita sa patrol, balita ni Akson de Naboso, mangisayod ta sa dredging operation sa Mambulok kag Bredco Creek, pati gayunon sa katapusan nga simana sang bulan sang Enero, Barangay 2 kag Barangay 9 Kapitan nagpasalamat sa nangintikang sang syudad. Kalakip man mga kaaksyon sa bahin sa aton sining mga out-of-town reporters sa syudad sang Cadiz. Siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa pagbisita sang Office of the Civil Defense. Regional Director sa mga syudad positibo para sa alkalde nga magkakuha sang bulig halin sa gobyerno nasyonal para sa kalitan nga gindulot sang tubig baha. Sa syudad naman sang La Carlota, igabalita ni Akson Percival Villamor, 23 anyos nga lalaki ginserbiyan sang warrant of arrest sang kapulisan arestado. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Akson Dorel Cabato, house-to-house bakuna ginakonsiderar sang gobyerno. Kag Duterte magamando sang o kung maga-order sang COVID vaccine nga himo sa sang Pfizer para sa mga senador. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga Bacolod kag Negros Occidental, bugos nga Region 6, kalakipan sa bugos nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Samtang aton sining mga kaaksyon nagatimo-timo na sa sining udto, kaming bala sa pagdala sang mga balita. In-acknowledge ng mga kaaksyon tang nagpadala sang inyo sining mga mensahe via Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod, sa Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod sa Aksyon Balita Banat Bulig. Karon lang dugay-dugay mga kaaksyon kay tirahon taning inyo sining mga mensahe nga ginpadala. Plus ang aton sining mga kaaksyon nga yara sa website sang www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton mga kaaksyon by Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, daligid lang ha kay yari ng resulta sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Martes, January 19, 2021 sa unang draw. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 7 kag 10 liwat 7 and 10. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tao, anay, sa mga unang batch, mga kaaksyon nga ginpadala diri sa aton sining pagpangalagad. Kay Seth Alunan, thank you so much, Seth, sa panyaga. Great ko lang da, baby Alunan, anak ko, happy birthday sa Talisay, no? Salamat, gid Sir Rex. Ayos, dagang salamat, Seth Alunan, dira sa Hong Kong. Kay Rodora Syoko, may lang pagpamate, kay Dennis Richard Tibor Roma, may lang pag-monitor kay John Ross Rolgab, no? May lang pag-pamati dira sa Town of Iho di Punggol, Hinigaran. Thanks, gid. Ayos, dagang salamat, gid.
kay nagbutlak na si Haring Adlaw. Nagbutlak na dang Haring Adlaw sinigaran? Okay na da. Thank you so much, gid. Salamat, gid, John Ross Roalgab. And Pete Pelton Lipora, may lang pagpamati. Tamiyaw lang da si Sharon Ryan, Mary Grace, si Annalyn, and gamonitor, si Annalyn, gamonitor dira sa Pasay. Salamat, Action Rex. Thank you so much, gid Pelton Lipora. Kay Carniel Ron Manaay, may lang pagpamati, gamonitor si Carl Niel Ron Manaay. No? Kay Bong Tiso Arroyo, dira sa Libertad Market, may lang pagpamati, live dira sila. No? Si Bong Tiso Arroyo, kag mga group niya dira sa Libertad Market. Kay Derwin Maalat, may lang pagpamati, Derwin Maalat. No? Kag kay Elizabeth Malaka Gamala, no? May lang pagpamati sa Malaka family. Ayos. And sa kay Alex Montesa, gatamyaw lang sa abiyan niyang SN2 Junard Ostonal, no? Sang Philippine Coast Guard, Bacolod Station. Kag palihog lang pa ugumas ang batuan ang gabunan nga followers ang imo programa. Advance happy birthday, Guillermo Gimo Clarito, sa maabot nga January 25. January 25 na sa Monday na, no? Tatay Gimo, timo-timo na da samtang ga-monitor. Ayos. Kay Noel Amar, thank you so much, good sir Noel Amar. Merly Gonzaga, amin kabay pang gaan man kita ni Lord maayo nga tiyempo. Okay na kuno sinigaranto init-init na gawa, Merly Gonzaga, no? Kabay pa. Kay Jan Resisio, may lang pagpamati, Jan Resisio, and Mercy Mirasol Flores, no? Mercy Mirasol Flores. May lang pagpamati, dira sa Hong Kong, halong lang dira, no? Kay Eddie Laos, kag kay Nanay Isabel sa Kingtown, Victorias. Ga-monitor man sila. Merly Gonzaga, may lang pagpamati dira sa Barangay Alihis. Jocelyn Kalamaan, may lang pagpamati, Susan Pariliano, dira sa Matugnaw, Mabini, Valladolid. Salamat, gid Susan, no? Angie Villa, may lang pagpamati dira sa Muscat, Oman, no? Ga-monitor si Angie Villa. Atiya Kim Eriman dira sa Morsya, ga-monitor man si Atiya Kim Eriman. Okay. Sa kay Sir Alex Montesa, present na siya. Kay Homa Lumina, dira sa area sang Barangay Tangob. May lang pagpamati, Homa Lumina. Kay Setalunan, kag kay Bea Jonathan. Kamusta dira, sir? Bintana ita, okay lang? Bea Jonathan, no? Sige, sa kay si Bong Tiso Arroyo, na great ko na ni Kayna pa, oh. Dali lang ha, kay Dritanay sa Dalomo, ha. Sa kay Sanso Jaime Alin, no? May lang pagpamati sa Houston, Texas. Sa kay Sanso Jaime Alin. Kay Jennifer Tumakas, may lang pagpamati, great lang pamilya Tumakas, Ananayo, and Ansyong family. Dira sa Sipalay City. Salamat, Gid, no? Jennifer Tumakas. And mga pumuluyos ang gibong Pontevedra, may lang pagpamati kay Ma'am Gina Saludares, Gabitoya, Attorney Rodolfo Catige, Alvin Serapio, sa utod sang gabunan si Era Clarito Mohar, samtang gatimo-timo. Ay perte, madamo gid nga salamat. Salamat si Rex, malakas na ang kalaban. Ay perte, sige, salamat gid Sir Alex Montesa, no? Sir Alex Montesa. Bobby Munoz, may lang pagpamati, gudnon, galom distalisay. Gali ka. Sige, dagang salamat, sir, no? Karon naman ang iban mahinang kalaban, ho. Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:41 ng aton oras. 11:41 na mga kaaksyon, kabayontang iban sini nakachibog na ang way pa pagamat-amat na, no? Amat-amat na himos para nga tig chilibog na karon dugay-dugay, no? Para makachibog na, para tapos-tapos nang palaligbanta naman ang sahapon ta, no? Sige, sa mga kaaksyon ta, daligid lang ha. Yari anay ho. O galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule, no? Kayang DTX Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 11:42 ang aton oras. 11:42 na kadtuan tanang mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa sining house to house bakuna ginakonsiderar sang gobyerno ang ining tikang, no? Kag Duterte magamando o maga-order sang COVID vaccine nga himo sa Pfizer para sa mga senador kuno lang ho. Ay pwede. Kag maki-update kita sa COVID-19
sa bugos nga Bacolod kag Negros Occidental, bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga Kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sa mga balita upod na kay Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Action Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginakonsiderar karon sang Department of Health o kon DOH ang pagpatigayon sang ginatawag nga house-to-house vaccination para sa mga vulnerable o kon ang mga madasig matapikan sang virus nga hindi nasarang magpadulong pa sa mga designated vaccination centers. Ginpahayag ni DOH Secretary Francisco Duque III sa hearing sang House Committee on Health nga kabahin sang plano para sa vaccine rollout ang house-to-house inoculation o kon inoculation partikular na sa mga senior citizens kag may mga diferensya o kon ang ginatawag nga person with disability o kon na PWD. Inpahayag man ni Duque nga ang house-to-house bakuna para sa mga senior citizens kag mga vulnerable nga pumuluyo ang nagatuyo nga malikawan nga matapikan ini sila sa virus kung magagwa sa ilang mga pulian kag magpadulong sa mga appointed nga vaccination sites sa ilayang nga mga lugar. Ini man ang panawagan ni 5th District Quezon City Representative Alfred Vargas sa gobyerno para sa 10 milyones ka mga senior citizens sa pungsod Pilipinas. Ginrekomendar man ni Vargas nga patigayonon ang pagbakuna sa kada sitio na lang o kon barangay kung hindi masarangan ang house-to-house para sa mga senior citizens. Samtang sa ibang nga balita nasyonal, ginabanata ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga senador nga nagapamilit nga magbakal ang pungsod sang bakuna kontra COVID-19 sa kompanya nga Pfizer. Sunod sa presidente, 25 ka matawo ang napatay dito sa Norway matapos mabakunahan sang Pfizer vaccine kag iya pagabaklan sang Pfizer vaccine ang mga senador nga wala sa untat ang pagduso sa pagbakal sang among nga bakuna. Partikular nga ginlaslasan mismo sang presidente amo siya Senadora Risa Hontiveros nga amo man Action Rex ang padayon nga panawagan niya kung tani Pfizer ang baklon nga bakuna sang Pilipinas. Samtang hindi pa man karon kumpirmado kung bala bakuna nga himo sang Pfizer gid man ang cause o kon rason sang ginkamatay sang 25 ka mga senior citizen dito iya sa Norway. Sa karon 25 milyones ka doses ang bakuna nga himo sang Sinovac sa China ang pagabaklon sang Pilipinas kag natalanan na ini nga magaabot o kon ginapaabot nga magaabot sa Pilipinas sa masunod iya nga bulan sang Pebrero. Samtang sa update naman kita sa world records sang COVID-19, ang cases subong sa bugos nga kalibutan yara na sa 96,005,763 kag ang nagkalamatay 2,049,238 kag ang naka-recover yara na sa 68,627,778. Sa Pilipinas, pinaka-latest naton diri nga data, ang cases naton yara na sa 502,736. Ang nagkalamatay, 9,909. Kag ang naka-recover, 465,988. Sa Bacolod, good news, kay nagapabilin sa 5,672 ang cases matapos nga wala sa may bag-o nga na-record iya kahapon. Ang Negros Occidental, 12 ang nadugang kahapon, nga nagdala ini sa kabilugan nga 6,519. Kag sa bugos nga Western Visayas, 59 ang nadugang kahapon, nga nagdala sa kabilugan nga 22,341. Kag ang aktibo nga kaso, yara na lang sa 755. Ang recoveries may 55 nga nadugang kahapon, nga nagdala sa kabilugan nga 20,893. Kag nagapabili naman sa 687 ang death toll matapos wala may nadugang nga napatay kahapon sa Western Visayas bangod sang COVID-19. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio. Pila gani ka puntong Bacolod Action Doors? Wala Action Rex, 0 ang zero. Bacolod. Ang Negros Occidental? 12.
Okay. Yes. Sige, balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita ng sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat Action Dorel Cabato. Salamat gid sa report gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:48 ng aton oras. Matapos ang balita ni Action Dorel sa iluhan tanay balita gikan sa patrol. Imbukadang mga balita sa sininga odto samtang nagatsibog ng halos kalabanan. Ini may kang tanan sa dredging operations baladra sa Mambulok Creek ho. Kag Bredco Creek duwaning target sang syudad ta para mawana ng mga creek nga lagyan sang tubig. Di patigayunon ini, posible sa katapusan nga bulan sang Enero, katapusan nga bulan o katapusan nga simana sang bulan sang Enero, himuon ini ang dredging operations, no? Dining area inang kalog sa Barangay 2 kag Barangay 9. Di ang barangay kapitan kag mga barangay kagawad lubos gid ang pagpasalamat sa syudad sa ining madasig nga operasyon kag paghimo sang tikang angot sa dredging operation. Yari ang countdown sa report ni Action Eden Aboso. Action Eden. Action Rex, I stand corrected, Barangay 9, Barangay 8 to gali Action Rex ha. Barangay 8. Barangay 8. Kag Barangay 2. Kaya di natalana nga sa katapusan nga semana sa bulan sang Enero, ining dredging operation man, nga ipatigayon sa syudad, ining sa Mambulok kag Bredco Creek Action Rex, nga sakop sang Barangay 2 kag Barangay 8. Sunod kay Barangay 8, Kapitan Joanna Magalona, nagligad pagli Action Rex nga tuig sang ila ginpangabay sa syudad, nga ti tinluan ang nasambit nga creek apang ti bangod man sa pandemya, na-delay ang nasambit man nga operasyon. Galing kay dapat pagkatinlo sina Action Eden sang creek na bantayan manada sang mga pumuluyo kung sinong naghahaboy sang basurada. Correct. Amo na Action Rex. Oo, para hindi na ta magsulit-sulit pabla kag gatuga man isang problema gihapon mo. Ilaman gyapon Action Rex ang maapektuhan. Oh. That's why nga hambal ni Kap Magalona nga nagligad para kon Action Rex last year pa ginhawana na nira ang 3 meters away from creek kon Action Rex gintinloan na nila ging pakakasada mga obstruction ang mga panimalay bala para makaagi ining excavator machine Action Rex. Kag di nagpasalamat siya sa tikang mansang syudad bangod nga nagapati siya nga isa gini Action Rex rason kon nga nagabaha dira man sa ila sini nga lugar. Una nato Action Rex pamatian si Barangay 8 Kapitan Joanna Magalona. Bali, siguro mga last week sang January, ipasudlan na nada siya sang amphibious excavator, no? Then, amon na, limpyuhan, halin sa amon da, pakadto sa punta, sa may Taytay, sa Barangay 2. Ano na da, boundary, sang Barangay 10 sa Barangay 8. Yes, kalaba na da tapos amo na kung kaisang post mo bala sang baha maskin syutay lang nga ulan. Tungod nga hindi makaflow ang tubig kay do puro na bala ng puno ni bala mga kahoy ni bala ngara sa tunga. Then ang basura nga halin sa punta nagapanaog sa amon so kami kinang apektado tungod kami na ginadang dead end. Kuna mo ang Barangay 8, diri lang ni sa may tadlong dibla naton sa Barangay 10 nga Taytay. Amo na dang ila paubos dito pa Palapala area. Correct, Action Rex lapos dito sa Barangay 2. Kaya ti, sa piyak nga bahin, problema naman niya sa karon ni Barangay 2 Kapitan Ebelda Bawanga nga ang isa ka balay Action Rex malapit sa creek bangod nga obstruction sa dalanon kag maigo gid siya sang nasambit nga excavator machine. Ambal ni Bangwanga duha ka beses na nila ni Action Rex ginpanumduman ang nasambit nga tag-iya sang balay kag gintagaan na sang tubtob sa katapusan sa nga semana man sang Enero. Primero plano da pagtukod na sang balay nang away na nagadaan gin warning na or gin pahibalob lang hindi na pwede. Correct, Action Rex. Kagati, hindi na ya hayob-hayob, simentado na nga balay. Simentado na? Baling sa dalom sina among alagyan sang tubig?
di Action Rex, I mean nga maigo siya sa alagyan sang excavator da bala sakop siya gyapon sang dalanon. So kumbaga obstruction siya. Di isa ba lang nadako no kabalay galing kay ti human consideration man ni kapitan. Ginasige-sige man lang nila katuan kag sige-sige remind galing kay ti ko ang city na ang maghimo sang action sini Action Rex. Wala na gid sila sang may mahimo. Pero tihambal niya, ara man Tinga ang barangay. nakapatindog na dang balay na daw. Tagiyas ang balay nga nakapatindog na da. Ate, amo nang wala na balaan Action Rex. Kasi wala Sakop man na sang barangay dos. Sakop Action Rex ng barangay dos. Sang si Kapitan pa Imelda, ara na? Yes, sambal niya Action Rex. Wala pa na pamangkot kung before ya pagpungko ara na daan. Pero dugay na dira ko no Action Rex. Ti ara gid siya kuno sa may creek gid dapit bala. Ti maigo gid siya kada daan. Agyan gid siya may goan gid siya. Oo, kung makita mo na sa aton pictures Action Rex, amo na siya kadako dira ang excavator machine. Nga amo ni siya nga na kuanan sang blong tapan. Nakabunan pa. Pero ti ara na nag-abot na diri sa syudad. Kag ti amo ni previous gali ni. Oo, correct Action Rex. Pwede na siya makadaw yati-yati mo, makalutaw-lutaw ni siya sa tubig. Pero ti kung sikap Magalona pa, sikap Bangwanga pa hambal niya. Hindi naman to gani matawag nga creek kay do na tabunan na tanan sa mga basura. Gamay na. Kag sang natampukan na Action Rex sa mga basura, wala na gid alagyan ang tubig. Kita mo lang na dapat ang mga residente na iyang basura ninyo may nagahakot man na, di man na pagitampok da sa kanal. Gid galing kay Especially diradaan sa may barangay 8 Action Rex yung pamangkot at si Cap Magalon ang kon ano man bala ang ilaman tikang mga reminders sa pumuluyo. May ati mami tikis ay dikit malikawan nga mga basura da inamutan man sa mga pumuluyo da sa palibot. Ati sigurado pero depende man na galing sa mga barangay officials kung istrikto na nila nga ginpatuman hindi nahalabuyan da ma-monitor gid na nila. Kag mismo man tani Action Rex sa mga residente na lang aradas lugar, sila man gyapon ang maapektuhan sina sa mga pagbaha. Tani paminsaro nila antes nila yaboy Action Rex ko anong matuga. Angay na sila guro palpalan kada balay nila nga pahanumdom butangan blang palpal blas ang placards da nga nagapanumdom sa ila. Nga hindi na pwede paghabuyan sang basura ang kanal kay lagyan na sang tubig kay kung magbaha ubos gid ta dire. Correct. Wala labot sang wala pa Action Rex gana wala pag baha-baha dira syempre basura is basura ti matumpok lang dira ang baho o kun ang kagaw nga matuga dira. Pila nagkatuig nang wala ma-reperaw based sa pamangkutanon mo sa mga barangay officials na? Dugay naman ko Action Rex pero last year ginasigi-sigi nila follow up timing man nga nagpandemya that's why nga na delay dugay na nang way kuan na pang kuan sang basura daw kung mga nagtululubo. May mga puno na ganyan tinubo syempre. Gali ka? Oo, amo to ganyan balila, hindi mo na ma-identify nga creek na. Do pulang na lang gid nga dugay-dugay may mga matubo naman to nga mga hayop-hayop. Istara naman sa mga may lang wala sang hayop-hayop nga nagtubo sa between sang piak-piak nga kuan sang taytay asang creek na may lang wala pa Action Rex na. Amo nang baligi kung magtubo dang balay mo nga nabutang ang piak nga haligi sa piak ang piak man ang haligi mabalaan kagid nga nagtukod kada sang balay mo kay ma-cross kagid sa kanal kag kung magperting ulan Action Rex kag ang currents ang tubig ti sigurado ma-report kagid kay matipad ang balay mo. Why na naguro ga function da? Wala gid Action Rex. Kay kung magamo ng plastada da nga kadamo na sa tulubo da kag may mga basura na nga nagasupon dira, way nagidi sang nagagwa dira nga tubig Di nang guwaan sinasang tubig dito sa area sa Barangay 2? Oo, correct. Action Rex. Dito sa may halando na kuno dapit hambali ka Pagalona. Ano na niya kumaga pang malakasan nga tinluanay Action Rex kay kung nasigi-sigi lang ni na maintain diskanta ni ang mga officials sa barangay may ara ba na sila Action Rex di ba mga cleaning operation mga patigas lugar bisan ipala lang na nila kung nasunod guro pala Action Rex do wala giguro masunod lang nga wala lang sa nga buyanay basura da mahapos lang na mag-maintain dira sang suba ninyo. Galing kay kisa may mga medyo pasuway man di gamay-gamay lang
pag-remind sa ila kay kung kaysa kung di mo ma-remind ang tigulang mas grabe pa magpanghaboy sang basura mo. Malipat-lipatan man Action Rex. Ay. Ay, di pa mati ato Action Rex si Barangay 2 Kapitan F. Banguanga. Ara na ya ang diljing nagabot na daw pila na kami lang 28 or 29 million. Nga makaagi siya sa tubig. Pero ang isa naman ka problema, ang mga squatter, why sa labayan. Oo, so makiyad kami guro sa mga dampigid masugod sa barangay kay Joan Magalona. Kag amo to ang amon na gidistoryahan. Kag ang maigo nga mga balay kung anong mahimo namon. Kabahin lang to Action Rex sa pagpayag manikap Banguanga. So, may portion sa galing nga hindi gidya malabayan. Oo, amo to Action Rex ang isa ka balay. Ay, ang isa lang to kabalay nga butsing gano'n ni Kapitan? Oo. Sabi ko kung nang sa duration niya gidya sa area niya, hindi gid malabayan sang amphibious nga kagamitan sang syudad ta? Dito lang Action Rex, sa bahay nag-isang creek bala kaya mo nang nagtubo nga balay, hindi man pwede nga kwaton kung isaylo lang temporary. Kahit simentado na. No, bulubudlayan gid sila Action Rex. Pero ti bululigan ni nila pero nakakadto na dang team ni Mr. Jo Marie Vargas. Nakaukod sila Action Rex actually isang City Legal, sang iban pa Action Rex nga ahensya sa gobyerno, National Housing, hambal ni Kap Banguanga sa ilaman nga meeting last week Action Rex. Asang last week lang sila nag-meeting. Dapat sako-sako na nila ma-start na ni sila sa katapusan nga sinimana sang bulan sang Enero? Correct, Action Rex. Kasi dapat hindi nila paghulton kaya doon siding lang low pressure area basi wala dugay mahinali magbinagyo kung amo naman ang halinan. Ti pila ka bulan ng paghawan sang creek na sa estimate nila? 3 weeks ko no Action Rex. Ang estimated na matapos na. Oo, kami dapat sige-sige kag mahapos na kag wala sang sablag da nga magyan sang previous blang nga makapanghawan sa makapadalom kita sang aton sining creek dira. Oo. Kay para tayo yun obra wala na sang mga so far Action Rex sa pabor man ng mga residente dira kasi para sa ila benefit kag dapat mag-cooperar sila Action Rex sa tika nga ginimo man sa aton nga lokal nga panglaan. Hindi man na pwede nga kay action then abuso na da nga mabinipisyuhan, hindi man na kay action Henry mabinipisyuhan kundi iyan na da sang pumuluyo sang barangay 2 kag barangay 8. Correct. Kag dalahig na lang Action Rex sa mga kaiping nga barangay kay ti kung halin to silang baha hindi man pwede nga barangay 10 na hindi tadi pwede. Tigali kay ang tanang nga tubig na mabuslog na halin dres babaw mabuslog na sa area sang barangay Jess. Ang barangay Jess nga area kag barangay 8 amo na sang tubod ang tubig pa idalom to pa barangay 2 sa kay Kapitan Babuanga then magwa na to sa may baybay di Blackson Eden. Correct, Action Rex. That's why nga hambal ko gani kung medyo kulang ang ilang excavator tong machine hambal ko may ang itato ni Action Rex naka-park lang to sa ila balay pwede nyo man to magamit. Nga? Ang machine mo to bala? Kwanto ya sewing machine niya? Sewing machine. Di pwede man ang mga maliliit nila ang mga maagyan nila tayo. Ay, kasadya lang. Amphibious niyang kinanglan dira sila. Ati makaigo man ang amphibious dira sa kanal na? Igo na ko no Action Rex. Igo na? Natakos-takos na nila. Tigo da. Wala at least mawanan kamo dira sa mga areas hindi ta napagulaton pa nga baha diri sa ibabaw nga portion kag kamo dira ti kunara na kamo sa idalom dira mabudlay na nakatama mas taas ang tubig dira sa inyo no. Sa mga utod ta dira ba o sa dason bla ang mga sagbot ninyo ipang tipon na lang ninyo sagwa kay may mga dump trucks man tang nagapanghakot sang basura ho Kulitod na naman ang IPM kung hindi naman ka pagkulitahan. Tigali kaya papagkuha sang IPM tungo na to pangpang sang sapa-sapa nilagin pang butang baluka kung narakas pangpang kapakapos ka man lang may itsa ka man lang sang basura mo action eden mo ti palimton ta lang sa natungdan nga ti kung mahimo pa lang ang basura tipunon ipagwa sa karsada para maagyan sang basura no. Oo, hindi man na do kakapoy gid Action Rex nga obra kay paminsaron mo ang iban mambalang isa lang man ni ka sa shade isang habon hindi man ni makano pero kung matipon masupot na niya.
masupot gid Action Rex mga kigid si Inang Kalikasan. Ba, inang. Oo. Gani. Dapat no. subong pa lang manglimpyo na kita. Dito na paghulaton pang maglala pang sitwasyon. Kaya hindi na maghulat Action Rex ang okay naman ni guro mga mga pumuluyo dira nga malabayan blas ang amphibious tada sa cleaning operations. Pabor sila Action Rex kay ti syempre matinloan to nila. Kag di kung magtinloan pahapuyan naman nila liwat joke lang. Kag sila man sigbantay na da sa kilid sang mga dalan-dalan da blang footwalk dira magrobantay na da kung may tiyempo nga mahawana na da sa amphibious tang mga areas ninyo dira. Hindi na kita magsalig pa. Ang mga Action Rex, yung mga adult gidira dapat mga inehemplo sa mga kabataan nga hindi na daiya halabuyan. Gani, dapat i-organize sa barangay siguro na da. Hindi mo na pwede nga paghawa na da pabayaan gilayon sa mga barangay officials. Dapat i-meetingaw ng mga pumuluyong kung may sagbot nga mahaboy dira sa kanal. Kag bisan sino pa na nagaboy, kung mga way kamo gabantay, kamo pudyot sang basura. No? Mula na kasimple. Hindi ba na siling mag-anod yung basura ya? Correct. Hindi ba na sa manultol sang basurahan, no? Hindi na sa manultol sang basurahan. Ang tao, gid yung panultol, gid, no? Correct. Sige. Good. Okay, to that? Ara. Good. Walang di ka ron? Ara reaction na, Indre? Good. Action Rex, balita rin sa patrol. Ang action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo man lang nakasimple, kundi panghawan, dapat mitingon ginang kutob nga rada sa may kalog dabla. Pang mitingon ang mga pumuluyo. Tapos meeting sa ila, sige lang tuya limpyo sang aton sining manog limpyo. Pagkatapos sina, limpyo, siyempre hindi na manghaboy sang basura da. Kung na meeting na sila, kada isa sa ila, bantayanay na sila. No? Mula na kasimple, ang imuon tadra. With may multa pa abida, kumadakpan. Pabantayan gid, no? Munang importante da kay ba ang tubig nga daan di mo maintindihan subong, no? Gamay lang nga clog sang tubig or sang alagyan sang tubig, disgrasya gid ang madamo nga pumuluyo. Sige lang taon tayo ni kag sundon tayo ni lang taon tayo sa first day sang operation sang aton sining amphibious. Kagiban pa nga mga barangay 2 o barangay 8 gali ni ang maagihan sang amphibious. Nadri from sa Taytay di sa barangay 10 Blaho padulhog ito sa area sang barangay 2. Mga 3 weeks kuno nga panglimpyo mga kaksyon sa creek naton. Mawana na ang area na di sa ibabaw. Ang gatubod nga tubig na di madagahay lang na paidalom, no? Sige, matapos ang balita ni Action Eden Aboso sa patrol sa Iluanta si Action Dale Salazar, no? On standby sa Bacolod City Government Center, inimay kang tanan sa siyam ka mga barangay sa Bacolod pagatukuran sang health centers sa subong nga tuig. Kagiban pang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center, Kuya Action Dale Salazar. Sa detalye sa ning balita, Action Dale. Action Rex na-identify na sa talatapan ni Bacolod Congressman Greg Gasataya ining siyam ka mga barangay sa syudad sa Bacolod nga patukuran sa bag-o Action Rex hindi ni siya renovation o expansion. Bag-o gid niya? Bag-o gid nga building Action Rex ang i-construct adiri sa may syudad sa Bacolod. Mga dalag Action Rex. So posible guro ning way pa ni mga health centers? Ang dalag ko Action Rex nga mga barangay ang na-identify kay sunod kay
ni Congressman Greg Gasataya nalakip ini sa pondo sa DPWH Bacolod District Engineering Office sa buong 2021 no. So nalakip diri ang health center sa Barangay Punta Taytay, Barangay Kabug, Barangay Mansilingan, Barangay Estefania, Barangay Mandilagan, Banago, Takuling, Villamonte, Alihisa, kag Estefania Action Rex no. So mo na siyang mga agintang mensyon sa kongresista nga pagatukuran no. Ano ganito nga mga barangay to, Dale? Punta Taytay, Kabug, Mansilingan, Estefania, Barangay Estefania, nadalasa Panada, Mandalagan, Araman, ay Banago, Takuling, Villamonte, kag Barangay Alihis Action Rex. Barangay Alihis. Ati good, mga dalag kogling ning nga mga barangays gid. Kaya ang purpose diri sa kongresista is ma-decongest Action Rex no, ang Bacolod City Health Office nga instead magpa-immunize or magpa-check up ikaw sa Bacolod CHO. Dila ka na lang sa Health Center Action Rex magapadulong kay may mga plano man nga butangan dira sa Dr. Action Rex para hindi na magdinaguso or magginotok dito. Ining mga barangay ning gin-identify wala ni sa nag-exist nga barangay health worker, barangay health centers. May Action Rex pero tuman kagamay. May ara pero gamay. So wali sa ilo ni sila. Hindi Action Rex kumbaga do ka extension imo ni gining main nga health center ining bag-o. Pero within lang sa gintukod nila. Yes, Action Rex. Within the barangay man sige hapon nga lote no kay amo na hambali kong Greg kay last week may pila siya ka mga barangay gin padulungan like barangay Mansilingan nga one story dira ka barangay health center ang pagatukuron pero may tila paglapad ni galing nga mga areas ni ang kinanglanon especially dira sa barangay Mandalagan arada lapit-lapit sa circumferential road na Blacksondale mo. Correct, Action Rex. Lapad-lapad na kay area nila kung may extension panadang barangay health centers nila. Ang may mga barangay Action Rex nga one story lang. Pero may iban nga barangay nga two story ang pagatukuron nga barangay health center. So di siya alalangay or parehas nga two story tanan or one story lang. Kaya depende ni Action Rex sa property sang barangay no kung diin ni siya pagatukuron. Hambal ni Congressman Greg Gasataya. Ang barangay mo to, ang Alihis, may ara na dahil health center na? May health center, pero hindi siya tuman bala ka spacious o kung lapad ang area. Rason ti mo na ikon pagatukur, maging successful kung ma-implement na ang ining proyekto. Mas damo-damo Action Rex ang makapadulong dira sa area kaga mas lapad-lapad. Sa mga numbered barangay sa Balikong Greg, may mga bulutuan Action Rex nga may mga may mga health center nga naka-attach siya. So amo pa ang isa sa mga plano man sa Losiyati base sa ulihi mapainan man sang pondo sa masunod nga mga tinuig Action Rex. Para mo na ang priority subong ang mga 9 big barangay sa Bacolod City para ma-decongest ang City Health Office mas ma-improve ang gina-offer nila nga mga health services. Aring tingog ni Congressman Greg Gasataya. 9 kabagko nga mga health centers diri sa syudad sa Bacolod no. Ang tinutuyo naton kung ang pa-prioritize naton ang ining project because of ang need sa naton nga mga kabarangayan na ma-improve ang ilang health services no kiti ang kalabanan sa nga mga existing health centers tuman ka gagmay bala no. So this 2021 bagko nga mga health centers no kalabanan sa mga 2 stories ka mga health centers ang ibutang sa siyam ni ka barangay which already identified and then coordinated with the respective barangay captains no as well as ang isa man ka rason din para nga ma-decongest man mo ang city health ang ibang mga like mga hospitals and they don't have to go there kung magpa-check up or ang mga kabataan kinangan siyang immunization so doon na sa health centers matinar. May name kita po. Si Congressman Greg Gasataya. Si Ibang Nabatagikan sa Bacolod City Hall, si Mayor Bing Leonardia, mag-meet man Action Rex upod no kay Governor Bong Lacson sining pagbisita ni Department of Tourism Secretary Puyat, no? Bernadette Romulo Puyat Action Rex. Kaabot na sa? Wala pa siguro Action Rex kaya wala pa ganda sang update so far halin sa Bacolod PIO. Pero karon sa hapon, mga around 2 p.m. or karon sa hapon may presentation Action Rex nga pagahimuon
gihapon ang alkalde regarding man sa kung ano ang pinaka-latest nga health situation sa syudad Bali, sa Bacolod. iya lang nisang syudad, anay, kung lakip na ng probinsya. Include ni Action Rex sa Bali Province. Di nang ilang venues ni? Dira sa may SEDA. Sa Sida Hotel. Sa The Capital Central Action Rex, no? January 19. So, amo na siya ang, gina-target o ginaplano sa DOT nga maglibot sa mga lugar nga ma-revive bala ang economic activities sa Kitmana, ang patag sa Turismo Action Rex. Pero, BOT niya, no? Bureau of Tourism ni? Yes, Action Rex. Department of DOT. Tourism, DOT? Department of Tourism, Action Rex. So, gina-expect man ang pladala ka mga city officials like chairs, ang Committee on Tourism, si Councilor Israel Salanga, ang iban pang mga heads o department Sinong heads. upod sinini Secretary Poyat man nga mag-abot diri? Wala din Action Rex na-include sila sining initial nga informasyon nga ginapalambot man sa katapo sang media. Usually mo ni mga undersecretary sa tourism nga Department Action Rex. Kada mo na base pa lang may mga pondo dira nga mahahatag or mapainang DOT para mas mag-improve kag mas makaganyat pa sa mga turista kag investors diri sa may syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Update ka gikan sa Bacolod City Hall ang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:14 ng oras. Matapos ang balita ni Action Dale sa iluhan tanay sa Action Marlon Hinavia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa duwa ka tuig nga moratorium sa quarry operation sa Negros Occidental igadoso sa sanggunian panlalawigan kung mapamatudan nga isa ka gintunaan sang baha sa Northern Negros. Kagiban pang mabalita sa Kapitolyo. Yaring report ni Action Marlon Hinavia. Action Mar. Action Rex, amo ng initial nga gin kasugtan sa nga mga miyembro sa sangguni ang padalawigan. Lakip na si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kay man subong Action Rex, aretari si Vice Gov sa opisina niya. Demanding presensya ni 3rd District Board Member Andrew Montelibano. Ulayhon naton si Montelibano kung bala anugid nga adlaw ang pag-umpisa sang ila sa pagpatigayon sa tunggin mo no ya balang aerial survey. Aerial survey si Ferrer maupod man kag pila kami ang man sang SP depende Action Rex sa kapasidad sang chopper palit chopper ila sa dingar kilahan mo. Namuruhan ni Vice Gov Ferrer nga kon mapatudan sa ulihi ang quarry operations sa Negros Occidental amo ang isa sa ginhalinan sa nga nagluntad nga baha sa Northern Negros. Ila Action Rex ika-rekomendar ang 2 ka tuig nga moratorium sa lingon ang pag-suspend anay sa nga quarry operation sa Pugos nga Negros Occidental. Prote ina proposal pa lang sa nga SP. Pende pa na sa mga resulta sa ila sa patigayonon nga investigation o kung aerial survey o man ang technical team alin sa Provincial Environment Management Office. Naway pa naman sang patod nga pitsayan mention diri si Board Member Montelibano kung saan o ginumpisahan ila sa nga aerial survey kay ginapang-imbitar pa nila mga dapat imbitahon kay kung sila man Action Rex magpatubato be aerial survey makita nila ta ang itsura sang kabukiran sa 3rd District ang itsura sang ginagyan sang baha. Di dapat ang Baldi Montelibano madala ta mga expert blood ang dapat gidi samtang naga-aerial survey sila mayara sang opinion or palayag nga papatian expert halin sa o kon environment ang pagahampalan. Ang quarry operations Action Rex kapati si Montelibano nga mayara sang illegal o may illegal quarry operation. So nga aga nakabaton siya sang mensahe sa isa nga cellphone
banwa sa Manaplaho, way lang galing niya madumduman ko na ng lugar. Pasa sa banwa sa Manapla, sa isa ka barangay Action Rex, may taytay nga na utod. No? May Barangay Purisima. Amo na siya. Ati, lagi palapot na kay Montelibano, kag ang ginapatihan, kuno, ang quarry, operation, kay grabing pag-up sa luta. Hindi man kay ti drangadaan nga area, si Caba River na Action Marmo. Ang halin sina si Caba sa ibabaw, tapos dari sa Burgos, sa may Ilinita, Barangay Burgos, lapos na to sa Sikaba, Bla River, man to sa Ubos gito. Amo na sang Sikaba River na dang mayor na dang lagyan mo. Oo, ti isa man ang Sonrex ang iya sa nga imbestigahan, nagapay-angot siya subong sa mga contact person, direkta dara sa may banwa sang Manapla or sa 2nd District sang Negros Occidental. Yari si board member. Ang tuyon na ganito, may plano na dang alkalde sang Manaplang ang taytay da sa Barangay Purisima do, sa iluhon na do, ipataas yan na. Daw lain na nang alagyan sina sa masunod galigit, dako-dako man ang pundo, gyapon nga pagagamiton mo. Kaya naagyan na da sa mga salakyan nga da na Action Mar, salakyan, mga trucking, truck, kagiban pa nga mga tricycle raman dagalagi mo. Ang area sa Manaptat ay laban-laban malabutan na sa aerial survey nga himuon nila. Laban gidi. 3rd kag 2nd District naman ulayhon dito sa 1st District Action Rex ang ila sa nga aerial inspection nga paghimuon. Yari siya board member, kabahin lamang sa statement ni board member Andrew Montelibano. Sa totoo lang ito. I checked with PEMO and there are 1,000 applicants sa quarry. Although it takes at least a year to be approved, no? So kabalo man ta nga kinananon ta for construction and everything, no? So ang sa amon lang, I think we have to balance, no? We have to balance in a way nga sige ang aton na development, but at the same time we also try to protect ang aton nga river system, no? Kaya we build something and we destroy something, mabudlay man. So we will try to meet in the middle na hindi lang mataman. So expecting kami yes, no, eventually, I'm getting reports yan di lang ko magambal sa area, inog kalantuon na. But may mga reports na illegal logging na nagasulod man di sa aton Kabay lamang na sa statement ni board member Montelibano. Si Governor Lacson Rex nagsugat no? Sa kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat kay province kag sunod sa Bacolod din Lacson Rex ang nag-abi-abi kung mag-abi-abi. Pero isa ho lang ito ng meeting. Sa lang ni Action Rex mabisita si Puyat. Maistorya siya sa mga sa DOT Dole Beneficiaries sa talom sang bayanihan tubla. Kag masapol man sa mga tourism stakeholders tatlo kadlaw ni January 19 to 21. Ti sabong nga udto sa Silay Airport na ang report na baton ta nakaabot na gidban. Ya Secretary Puyat kag atumanto ang presensya ni Governor Bong Lacson. Ang mga official sang tourism diri sa Negros Occidental kahapon nagpatigayon na sila nga daan sang coordination meeting in preparation sa pag-abot man ni Puyat subong ngadlaw. Ang kaaksyon gikan by the way sa session sa gali sa Silay kay Toto Sigov kay na pag-abot ko mga alas 11 sa Kapitolyo bago lang kita pull out yan sa nga salakyan sa nga direksyon ng Puntaria gali ang Silay Airport. Tumanto si Mayor Bing, si Gob Lacson, si Mayor sang Silay Bla. Gules sa tumanto. Naman, no? By the way, karon sa hapon sa sesyon sa Sangko di ang panalawigan, duway pa naman nalakip sa agenda, Glea. Ang plano nga pagsaylo sang provincial capital sa Sudad Santa Lisay. Away pa? Ay pa malakip sa agenda kay hambal ni Gov, hindi na madali-dali, no?
may mga ginaplastar pa sila kag mayara pa na sang magagi pa na sa ginatawag thorough deliberation, no? Sa para iban nga mga agenda action rex mabalaan tala na karon sa session alas 12:30. Ang ka-action gikan sa Kapitolyo action na Marlon Heroboya una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you! Dagang salamat aksyon na Marlon Hinovia. Dugay-dugay masalyada na si aksyon na Marlon Hinovia dara sa Kapitolyo. Nagsugat pa to si Goblakson sa kaya Secretary sang Department of Tourism si Puyat, no? May programa pa actually to sa Silay. Malipot lang programa before siya nga magtulak diri sa Bacolod, no? Ayos! Sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:24 nga oras 12:24 na mga kaaksyon. Sige, pag-relax ka mo anay karon dugay-dugay aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Nukpo kag aksyon na dinaboso sa BCPO kag nga to sining mga out of town reporters. Karon lang dugay-dugay ha, mahinang kalaban, may tisi anay, kulang balang imo sining lawas ang Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Hakot nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ayos, sige man, amyaw tanay. Sa mga kaaksyon ta kay Christian Roa, may lang pagpamati Christian Roa, Jocelyn Asibita Olak, kay Virgo September, may lang pagpamati Virgo September. And Chris Vilma Treyes, may lang pagpamati dra sa Eastoms 3, Barangay Estefania, great lang dayon si great kulang si Jerry Acero Senior sa Morsia, Montoya, Subido, 3 years family. Madamo gid nga salamat. Ayos, salamat gid Madam Cres Vilma 3 years. Kay Cory Bidaha, listening from Kuwait, salamat gid Cory Bidaha. And Jessica Jo Gilon, may lang pagpamati kay Crystal Joy Jo Gilon kag Yvette Katilugo, no? Kay Diding Alojamento, Diding Alojamento, no? Ang nagatamyaw Jessica Jogilon sa Antipolo, Pontevedra. Ayos kay Yorb Quiniol, may lang pagpamati Yorb Quiniol kag Felinora Oliveros. May lang pagpamati Susan Gonzales, present man. Kay Joy Drilon, may lang pag-monitor. Kay Tomas Bronyola, may lang pagpamati man Tomas Bronyola, no? Kag daligi lang, no? Dre sa ibabaw nga portion kay nagsinabad naman, no? Ari naman si sinon isa nga nagsinabad naman sa iya, ho. Okay, daligid lang kay Amy Esmeralda Dolido, may lang pagpamati dra sa Hong Kong. Kay Amy Esmeralda Dolido, kay Rodora Syoko. Ay, perte. Hindi man ni amo. Kalawig sang iyagin pang butangan naman sang mensahe, oh.
Ay, puwerte kalawig kita madaubuson yan niya. Sige. Way chance ning iba ni. Kaya rin sa idalom puwerte kadamo. Halos tanan gibutangan niya. Ay, oo. Mayo kagid paliwatan, no? Si Res Comar. Res Comar, bao! Kanami si mo pritohon, Riz Comar. Taga diin ni sa yaman. Nga nag-intra ka man diya sa program namon dri yaman. Nga rin ka man diya sa nagpadala sang mensahe. Bao, tanan-tanan lang padalaan niya. Daway gid buot ng klase. Ay, kanami ituhugon sang sige why that choice kay ari sa iya ayo kay dre sa iya himo-himo si Trexibo si Yoga monitor while gahigda tapos nakaon mayo gid ang tirada ni Trexibo si Yo katapos na siya kuno kapanyaga gahigda na siya no Dino alik may lang pagpamate kag si Mrs. siya sa Hong Kong kuno ga monitor man Dino alik from Hinigaran ayos sa kay Ligue Villares Archibar may lang pagpamati kay Ramon Lose Vice kaya kagkail Bimbim Archibar sang Talok salamat gid ayos kay Perlito Nonoy Castillon may lang pagpamati ga traffic ang dalan kay ginapatay ang traffic lights Christian Roa may lang pagpamati Christian Roa dira sa Victorias ayos, salamat gid, no? Abnormal na nga tao. Relax lang, tagipusoon mo, Trex, Ibusio. May lang da sila, Trex. Okay lang na. Sige, dali gid lang mga kaksyon. Standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinagang pilihan
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa gilagang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagawa.
Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:43. This time check is brought to you by Ikanaton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa atong sining pag-pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:44 ng aton oras, 12:44 na. Sa iluwan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa probinsya o kung mga kapulisan sa probinsya wala na sa aktibong COVID-19 as of this broadcast time. Mayo ni nga balita kag babae nga ginbuno sa San Carlos luwas na sa katalagman. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Aksyon Rex, may nga balita sa kapulisan kag subungman diri sa probinsya sa Negros Occidental kay wala na sa aktibo pa sa COVID-19 ng kapulisan diri sa probinsya. Ini ang ginpalayag kaina sa aton ni Police Lieutenant Abigail Donasco, ang deputy spokesperson sang Nokpo matapos nga sunod siya pinakakatapusan nga nagpositive sa ang sa syudad ng Cadiz, pinalikdan pang tuig Action Rex o galing di na madumduman gid ang date, pero sa Rosea wala na gid na dugangan pa, nagpundo na gid labang sa 38 tanan ka mga kapulisan. Kag subong ini sila tanan balik na sa ilang sining trabaho kag wala na gid sang may naga subong sa isolation facility kundi balik na gid tanan sa normal. Action Rex, isa sa nakita nila nga nag-contribute sining pag-stop sining COVID-19 o kon sa mga kapulisan nga nagpositibo abi bangod nga wala naman masyado sang kapulisan nga nabutang sa mga border control. Wala na masyado sa kapulisan Action Rex nga nabutang sa mga isolation facilities. Pulis nga nagasululugat sa mga OFWs, LSIs kag iban pa. Magluwas sila ang kapulisan, tinangin aware man sila kag inang porte man na paghalong nila. Rason nga wala gid tuman nga nagdamo ang nagpositibo diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kung madumduman nyo, may napatay itong pulis nga ginaligar gin COVID ato sila o kon siya
Pero gain klaro to ni Donasco kay nang ang death certificate sa to Action Rex iya hindi gidya COVID kundi gin heart attack gita to siya, no? So wala sang pulis nga napatay sa COVID diri sa probinsya sang Negros Occidental tuno pa kay Donasco. So far no, Sir Brian, is wala po tayong active case ngayon. So, ganun pa din po yung status po natin, bali 38 and 0 active case po. Kailan yan pinaka-last, ma'am, na mayroong active? Ayun sa pagkakaalala ko, no, Sir Brian, is last po natin is yung sa Cadiz pa po. Na, which was last year pa din po yun, yung year 2020. Pero ongoing yung swab test nila. Yan po actually, ongoing po ang swab test po natin. Yun na po yung pinapatupad po nga po ng PNP, no? Tapos binababa po dito sa region tsaka sa province na every month po is magkakaroon po tayo ng swab testing po para sa mga PNP personnel po natin. Ano kayo nakatulong doon? Yung nakatulong doon yung wala na yung border at hindi na masyado guro bantay yung mga pulis natin sa mga OFWs sa LSI? Parang gano'n. Ayun nga, oo nga po na Sir Brian, no? Dahil po, yun po ang trend po ng COVID cases po natin is pababa naman na po siya sa walang Diyos po. And sa Negros din po, most especially po dito is pababa na din po yung COVID cases po natin. Kaya po, inaalis-alis na po din yung mga borders natin. And yung ROF din po natin and LSI po, medyo strict na din po yung regulation sa kanila po. So, nag-contribute din po. Then, yung mga na-augment po natin na police po, sa mga hospital, dahan-dahan na po din po silang binabalik na po sa original po nila na assignment po. Action na sa munang palayag ni Donasco Angot rin, nag-abiso man sa liwata sa pumuloyo man sa Negros Occidental kag sa mga kapulisan man dira nga dapat maghalong pasagyahapon kay di pa gito talingan na dula ining si COVID-19. Gin balikan ta Reaction Rex ang babayi nga gin buno 5 ka bises dito sa siyudad ng San Carlos sa Sinimatirion, luwas na siya sa Katalagman, may lang kay wagi siya matamaan ining nasambit yang si ining nasambit sa biktima nga si Angelo Olavia. Ang investigation sa San Carlos PNP posible Rex nga tong suspect nga may pamakilalaan tubtob sa Sinimatirion may plano nga magpangawat sa boarding house niya. O galing kay nakit-an niya kag nagatubangay gid sila amo ni nga binuno siya pero may lang kay wala gid siya na disgrasya. Amo nang balita gikan sa NOC. Action Brian Morden report una sa balita na saktan sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby na sa report ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO. Life Extension Vitamin D3. No? Life Extension.
Kantuan tanang balita ni aksyon ni Eden Abuso sa BCPO, subject sang bypass operation sang Regional Drug Enforcement Unit. Kagabi, padayon pa nga ginapangita. Nakapalagyo ni sa iyo sang tion nga ginpatigayon ang bypass operation. We have aksyon ni Eden Abuso sa detalye aksyon Eden. Action Rex at large sa gihapon ining si Romulo Hamatok na subject sa bypass operations ng Regional Drug Enforcement Unit 6 kagabi ini sa Puro Kagaykay, Barangay 2 sa siyudad ng Bacolod. Suno kay RDU team leader nga si Lieutenant Tersley Castillo, namutika ni Hamatok na otoridad ng iya katransaksyon na rason nga gilayon ini naglumpat sa likod ng ilabalay kag nagpalupok pa sang armas luthang antes pa man nakaabot ang iban pa nga mga katapos sang RDEU. Dugang pa ni Castillo, madugay na nga ginatinguan nga madagpan si Hamatok o galing permi ini nga makapalagyo kag kagabi nag-deployment action direct si Castillo sa iya siniwa nga sa mga katapos ng RDU sa mga ospital diri sa palibot ng syudad sa Bacolod bangod nga pilason to correction direct si ining si Hamatok bangod nga sa paglumpat man sa likod sininila nga balay. Pero tipalayag ni Castillo, madugay na ang gina-surveillance ng otoridad si Hamatok bangod man sa pag-supply sinisang shabu sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Kag mahibaluan, ang nobya sini nga nadagpan sang otoridad nga ginkilala kay Ariel Descotido ang ginasugo man ni Hamatok nga magduso sang droga sa pinakalugar nga ilasakop diriman sa syudad sang Bacolod. Nakuha sa mga sospetsado ang 25 gramos nga balor sa ginasuspetsoan shabu, balor 170,000 ka pesos. Pamatinaton si Lieutenant Tersley Castillo. Sa at large po na suspect ma'am si Romulo Hamantok. Ginapangita subong kagabi pa ma'am naghatpursot na kami kay nagpalagyo ni sa may dala ni sa nga armas, armado ni sa. Kag hindi kami sure kung damo ni sa pilas kay naglumpat ni sa ma'am mo sa balay blas at may Kagaykay. Hindi ko lang mabilang ma'am kung kailang beses niya nang nakatakas to sa mga operation ng PNP. For sure, next na operation ma'am baka mahuli na siya. Malaki to ma'am si ma'am sa Bacolod ma'am. May area niya ma'am is province ma'am, Negros province yung area niya. Pero andito siya nagtatago sa Bacolod City doon sa may Kagaykay kasi nga napaka-crowded ng area. Mahirap siyang hanapin. Balita gikan sa Bacolod City Police Office sa Laboso. Una sa Balita Oras Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Mayo lang ang pagpamati sa kay Joval Trinidad ga monitor dira sa Kabangkalan City. Salamat gid Sir Joval Trinidad, no? Sir Alex Montesara man si Rosalie Antorin Navales Rojo. May lang ang pagpamati Rosalie. Salamat gid, no? Ayos. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplemento ang Evergreen Herbal Capsule.
Sige, katuan tanang balita gikan sa ato sini nga mga out of town reporters. Sunahon tanang balita gikan sa kay Aksyon Stephen Presquito sa bahin sang San Carlos City. Dakop ang suspect nga lalaki sa drug by bust operation sa mga kapulisan sa syudad sang San Carlos. Yaring detalye pod na kay Aksyon Stephen Presquito. Pen? Yes, Action Rex, natigayon nga nadakpan ng isa ka suspetsado sa isa ka drug by bust operation sa atong Special Drug Enforcement ang siyudad San Carlos sa PNP. Sa diin mga alas 7:10 sa kagabi dito sa Mesan Wantunga, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Kag natigayon na aresto ining suspetsado nga ginkilala nga si Jo Marie Layam E. Marquez. Wala ini isang asawa kag resident 26 anyos ini kag San Carlos City, Negros Occidental. Nadakpan tungod sa pagbaligya sini sa isang heat shield transparent plastic sachet nga may ini nga ginadudahan nga shabu sa pinagi sa pulis sa Pusher Bayer. Kag mismo sa mga pag-aresto nakuha sa iya posisyon ang kapin na 12 ka mga plastic sachet nga may dini nga ginadudahan man nga shabu kag ang 400 sa bilang drug by bust money kag ang iban nga mga draga paraphernalia. Gani ang ining suspetsado aragaron sa kustodiya sa San Carlos PNP sa pagpangatubang sa kasong RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nag-report alin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Presquito, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat, Aksyon Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos City. Paring Nono Agisando, may lang pagpamatiho dira sa Kawayan. Paring Nono Agisando, may lang pag-monitor kag kay Rofi Libran dira sa Bago, no? May lang pamati man Rofi Libran. Kag sa kay Lindion, mayo lang pagpamati sa kay Elizar Dispi, Adam Aluhaminto, kag Noel Roes sang La Carlota. Kay Madam Rona Rihida Traba, may lang pagpamati man kay Christine Minies Villalobos, good PM lang. No? Ayos, sige. Kantuan tanang balita ni Aksyon Rodrigo Tibho, mapakadis kita. Ini may kang tanan sa pagbisita sa Office of the Civil Defense Regional Director sa among syudad. Positibo para sa alkalde nga magkakuha sang bulig halin sa gobyerno nasyonal para sa kalitan sang gindulot sang tubig baha. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Goti. Sa detalye, Aksyon Roger. Action Rex, positibo ang alkalde sa siyudad San Cadiz Honorable Mayor Bading Escalante Jr. nga makakuha sang bulig alin sa national government. Matapos yung nagbisita diri mismo si OCD o Office of the Civil Defense Regional Director Roberto Nunez, upod man ang mga opisyalis ng DPWS kag DNR sa region. Suno sa payag ni Mayor sa Bading Escalante nga gin-present nila mismo ang mga kuha sang drone camera sang during sang baha kag subong pagkatapos sang baha. Giniya ang naka-impress naman sa kay OCD Regional Director Roberto Nunez tungkol intact ang mga dokumento nga gipresent sa siyudad San Cadiz magluwas sa aktual nga inspeksyon nga ginpatigayon sa mga taytay labi na gid sa may barangay Kaduaan nga mayara taytay nga nautod bangod man sa kabaskog sang current sa tubig baha. Ini tanan-tanan ang napresenta sa kay Regional Director ng Office of the Civil Defense Roberto Nunez. So sa payag ni Mayor sa Bading Escalante, na makapakay sa bulig sa national government when it comes to mitigation sa mga baha na kundi. ang siyudad sa Cadiz na declare man sa paidalo man sa state of calamity matapos sining baha, pero hindi iniagod nga ayuda sa mga pumuluyo nga nagakinanglan sa nga bulig bangod sila sila mga pagkaon kag ila sini nga iban pa makinanglanon kay tip bastante ang pag-ayuda bangod may mga bayan spirit sa diri sa may siyudad sa Cadiz during sa
sini nga baha, kundi ang pagdeklara sa state of calamity agud nga inigaston man sa pag-restore sa mga nagkalubang nga mga structure na ng mga taytay kag iban pa nga halit nga gintuga sang baha. Report gikan sa Syudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotim. Balita gikan sa Syudad sang Cadiz kay Mr. Idirica Fort dira sa area sang Mandalagan ho may lang pagpamati o TTG Christine Taxi si Idirica Fort kag Benigno Di Vinagracia may lang pagpamati Sir Benedicto Di Vinagracia. Ayos. Sige kadtuan tanay sa Aksyon Percival Villamor sa syudad naman sang Bago 23 anyos nga lalaki ho ginserbihan sang warrant of arrest sang mga kapulisan. Yari ang report we have Aksyon Percival Villamor. Sa detalye Aksyon Pers. Yes, Action Rex, ang Bago City Police Station nagtandak sang operation against ang wanted person kahapon nga adlaw dito sa may barangay Lagasan, Bago City. Ang operasyon ginapamunuan ni Nene Police Major John Joel Batos-Batosan upod ang alert team kag ang warrant section division nga si Police Master Sergeant Glenn Bulauro kag nag-serve sang warrant of arrest sa isa ka persona nga ginkilala sa kay John Lloyd kag Suberon A. Mausay, 23 anyos, soltero kag pumuluyo sang sitio Tayap, Barangay Patag, Silay City. Kag ini siya ginserbihan sa warrant of arrest nga may criminal case number 4892 sa kaso sang violation sang Anti-Hissing Act 2018 sang section 14 paragraph B, paragraph 1 sang Republic Act number 1153 nga gin-issue naman ini Honorable Judge Francis B. Guanzon sang RTC Branch 62 Bago City. Kagang warrant of arrest nga ginpanaog sa atong nga korte may pitsa sadtong bulan sa January 13, 2021 action arrest. Kagre persona ara karon na hunong sa custodial facility sang Bago City PNP kag nagaulat sang kaso nga ginpasaka kag ginpanaog sang korte batok sa iya. Report live gikan dire sa compound sa Bago City PNP ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginagampingan padayon Aksyon Radio
radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
batian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan at mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad, but before kita magtakop ginapahibalugid sang management sang Social Security System o kon SSS, no? Ang SSS ang temporaryo nga nag-close sang ila sining branch diri sa Bacolod nga namtang dra sa Dalan Lacson. Subong adlaw kag buwas ni January 19 and 20, no? Para sa sanitation kag disinfection para malikawan ang anuman sining COVID virus disease 2019 pandemic, mga kaaksyon, no? Ang tanan nga mga miyembro kinanglan may branch appointment sa mga petsa sa Thursday, January 21, no? Tanan nga mga branches bla. Cadi, Asagay, Victoria, tanan nga mga branches dira. Kag ang normal operations mag-resume ini sa Thursday, January 21. So muna ang latest nga advisory sang Social Security System. Amo mo ning rason kay nagaling nga nagdamo tong linyada sa gwa mga kaaksyon sang Social Security System. Ayos. Sige, salamat gid mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa Dirigi Lamang Madugay. Upod na kay Aksyon Walma Sugaton. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sini nga pagpakigupod sa isa kidisyon sa Aksyon BBB. Ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.